Sa Good Vibes, isa ka barangay sa Talisay City ang amat-amat nga ginadagsa sa mga turista. Bangod ini ang may Suba, may pusay, kag may mini resort. Aton ini katuan upod kay Romeo Subaldo. Sa tuanay, mabudlay laputon ang Barangay San Fernando sa Talisay City. Puro kampo lang ang makita diri. Pero sa nasimento na ang dalan sa barangay, sunod-sunod man ang pagsinulpot sa mga resort sa lugar. Nataasan abi ang barangay gani mabugnaw ang dapya sang hangin. Kunting ululan, may mga area nga ginafog. Gani may mga private rest house kag mga mini resort nga nagtuhaw. May kapihan nga may swimming pool kag pwede maka-overnight pareho sang balay gawahan. May kapihan nga tambayan para mapaliwaliwa, parehas na lang sang kapihan sa lasang. May rest house nga pwede marentahan, parehas ang Mount Makawili Mountain Resort kung saan may malapad man ng swimming pool para sa mga daytime visitors. Ini sila tanan nagaatubang sa Mount Makawili. Gani nagatahumpagid ang view samtang nagarelax ka sa sininga mga lugar. Kung busay ang ginapangita mo, diri man makita ang binuldusan waterfalls. Sa ibabaw sini, madamo pagid sang magagmay nga mga busay. Matugnaw ang tubig diri gikan sa ibabaw sang kabukiran nga parte na sa Northern Negros Natural Park. Kag sa idalom sang busay, ang ginadagsa nga suba sang imbang. May imbang sa kapahuan kag imbang sa tunangan. Puno ini sa mga bisita kun weekends kag kun holiday kay man nagahatag sang matugnaw nga tulusmawan sa kainit sang panahon sa karon. Kung gikan ka sa Bacolod, mga 30 minutes lang ini nga drive ara ka na sa San Fernando. May sementado naman abi nga dalan nga halin sa Granada nga nagakonect sa Concepcion sa Talisay City, lusot na sa San Fernando. I-check lang ini sa Google Maps.